Nagpanugyan ng Department of Education ng DEPED6 nga likawan ang pag-establish sang personal nga relasyon, pag-follow kag pag-communicate sa social media sa tunga sang manunudlo kag mga estudyante kung wala na sa eskwelahan. Ini ang pahayag ni Hernandez Esculer Jr., spokesperson sang DEPED6, base man sa DEPED Order No. 49 nga ginpirmahan ni DEPED Secretary Sara Duterte. Mahimo naman nga magpadala sang mensahe, partikular na sang mga class instructions paagi sa mga group chat sang tagsa ka section. Tinutuyo sini nga mamentenar kag mas magpangimbabaw ang profesional kaysa personal nga relasyon sang DEPED personnel kag mga estudyante. Wala naman na patpat sa nasambit nga DEPED order kung may penalidad ang magalapas diri. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyo nagabandera sang matuntod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.